Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Peace Report! Aksyon Radio Philippines Standard Time 46 minutos na ang nakaligas sa atak na nga alas 9. Sa Luwat Bacolod City, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao, Bogos nga Pilipinas. Ano man ang inyo sa digid na amtangan nga lugar sa Bogos nga kalibutan, basta mabatian ang Diwa Easy Action Radio Bacolod. Welcome sa isa naman ka edisyon, isa ka panatuntunan, isa ka edisyon sang inyo sa nga panatuntunan. Ang Action Night Patrol alas 9:30, tubtob alas 11 sang gabi. Lunes tubtob Sabado, dari lamang sa Diwa Easy Action Radio Bacolod 684 sa lilisuan sa inyo sinitag sa tagsa ka mga radyo. Sa kamonitor naman sa atos rin nga live stream, labi na sa mga ka-action nato nga mga overseas Filipinos abroad. Kana ka-log in na sa atos rin nga Facebook live stream sang Action Radio Bacolod. Kamusta ang inyo sa kahimtangan dara subong? Bao dari sa pungsod sang Pilipinas nagasingki na ang dalagan sang pamulitika. Naumat-amat na kalipatan ang kampanya sang ato sa gobyerno, ang giyera kontra COVID-19. Tangod ang kalaban na nakatutok na sa filing sa ila salitang sa mga kandidatura. Ang bantayan ay kumalasino pagid ang mga personalidad nga magahan-ay man sa ila sa nga COC, ilabi na sa pinakamataas nga posisyon sa gobyerno. Wala sa iban kundi ang pagka-presidente. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sa ngalan sa gihapon sa regular nga anchorman, Aksyon Eric Magbanwa, talos kita si hapon diri. Aksyon na Marlon Hervaya. Dob-dob kita sa tak ng alas 11 sa pagbantay sang dalagan sang atong sa nga syudad Banwa kag Bogos nga probinsya. Sa lokal nga istorya mga ka-aksyon napalibutan subong sang Kasubo. Ang hanay sa mga manunudlo sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Abangod sa pagtaliwan sa isa ka kilala kag respetado nga school principal sa nga bulutuan nga may pinakamadamo ginaakomodar nga mga estudyante mga ka-aksyon.
amo ning NOHS sa Negros Occidental High School nga eskwelahan aron nahamtang sa ginsangan sa nga dalan aranata kag Hernaiz sunod sa Bacolod. Isa ka public secondary education institution sa syudad. Isinauba lang nga hindi makakilala kaya NOHS School Principal Sir Mario Amaca. Kilala ini sa tawag na si Sir Amaca, si Sir Mario. Malapit sa mga kilalang mga personalidad. Mapaopisyal ka man sa gobyerno, pribadong sektor, anuman nga grupo, negosyante, pati ka nakatapo sa media. Amo na kilala ining si Sir Mario Amaca. Tungod sa pagkapinasahi sa kinaiyan niya sa patang sa pagdumala kung edukasyon ang paghahambalan, pagdumala sa pang-edukasyon nga level, debaluan naman sa kalabanan mga ka-aksyon na sumugod nagliligad nga sinimana ang panawagan sa nga bulig ag pagpangamuyo. Mabatian da kababasahan ta, partikular sa social media, tungod sa golpiada nga pag-igo sa nga hindi maayo nga sitwasyon sa lawas ni Sir Amaca. Kaya mo to rason kung nga ini siya ang gindala sa hospital. Tub-tub nagalabot sa punto nga tigin sulod sa intensive care unit akon ICU. Kag naging kritikal ang kahimtangan sulod sa nga pila ka adlaw. Tub-tub nga nag-abot mga ka-aksyon ang tion. Katiwagin masarangan sa lawas siya siguro. Alas 12 kainas ang udto mga ka-aksyon sang inisangin paggawa sa ICU. Kag mga alas 4 ang takda kay nalabas sang hapon. Si Sir Amaca ang ginbawian sa kabuhi. Subong ang social media maka-aksyon, partikular ang Facebook. Halos na putos ang pagpakig simpatiya, pagpakig unong. Unagid sa pamilya ni Amaca. Ining pagtaliwan ni Sir Amaca maka-aksyon na ginakabigin ng kadako kawadon man sa patag sa edukasyon sa probinsya kag syudad. Ang Aksyon Radyo Bacolod DYEZ isa lamang sa mga nagapalabot man sa pagpahig-unong sa pamilya ni Sir Amaca. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Dekon basihan naton mag-aksyon maluwig-luwig din papangalagad ni Sir Mario Amaca sa NOHS mo. Kaya nag-umpisa ini sa maka-aksyon sa tuwig 2009 hasta subong tuwig 2021. Hindi kayo naton mapagtan, no? Ang takon nanong banagatan naton kinabidang kati tuman ka peligroso subong, tuman ka delikado subong sa nga sitwasyon kung ikayang lawas sa ato sa nga paghahambalan. Ini taranti dala sa nga COVID-19 nga pandemya. Tres minutos nakaligas sa tag ng alas 9. Nakahibalo pala ka mga ka-aksyon nga 80 dias na lang Pasko na. 87 kaadlaw naman antes kita mag-abi-abi sa tuwig 2022. Amo ning ginasiling nga tuwig 2022. Ang tuig nga medyo magarot-garot. Agod man sang 2022 Philippine General Election. Nagapili na makita sa kung sino mga leader naton sa ato sa nga nasyon. Mga leader sa ato sa nga lugar, probinsya, banwa, kon syudad. Sa sinagid nga mga tarion sa oras nga alas 9:44 mga ka-aksyon, si Presidente Rodrigo Duterte live nga nagahatag naman sa niya sa nga pabulong-pulong inatawag nga Talk to the Nation.
direkta halin dito sa bahin sang Malacañang. Kasi may mga signifikante kag makakilibot naman nga palayag. Kung pagabuyan nga tinaga si Presidente Rodrigo Duterte. Dugay abi pamatian ta kay bago lamang nagsugod gid ho. Mga isa pa lang ka minuto. Pagi sa ato string mother station ang DZRH. Ato string DZRH television. Naka-ska ay blue nga panapton si Presidente Duterte mong nakapulo siya. Anya sa ring formada sa mga may pagkaala Willie Revillame action na Oliver lang tawabla. Amo na permi ang panapton ng bayo ni Willie Revillame de bla. Kita kalukos bla di hasta di sa babaw sa siko ho. Ayan si Presidente Rodrigo Duterte. Sky blue. Seryoso naman si Presidente Digong ho. Kasi kon si Gordon naman yung Pontaria yabla. Katubang siya maka-aksyon sa pila ka miyembro sa Yesa de Gabinete. Sigurado maka-aksyon nga talakayon ang angot naman sa COVID response sa ang gobyerno. Para sa Zoom, via Zoom, si Yesa de Presidential Legal Council na si Salvador Panelo. Action Oliver, okay be, matiyan ta sabi porosyon lang be. Kaya daw medyo nakatutok siya sa bungho si Presidente Duterte. Respetado, we respect each other and everything. So, the report dito is really important. Or the reports given by the cabinet members would give you the idea of the workings of government. So, but before I do that, I just also allow me to mention the persons, the resource, or the cabinet members who are going to report sa trabaho nila. Importante yan kasi bayad kami ng pera ng tao. Sige lang, daw na giban tanto importante ang mga palayag niya. Ginakuha niya malang, ginapahanomdom niya sa mga cabinet members niya nga dapat mag-report gid kay ginasweldohan sa gobyerno, correct man? Para mo may mga cabinet members nga nag-resign na kay manti kandidatos lamo. Nabinigid ko naka-file ka sa imo sa kandidatura. Dapat mag-resign kay sa imo sa nga posisyon. Ay pila ka mga cabinet members na kadaan nga nag-file na sa COC ang kandidato bilang senador. Sige, anong ba lang mga balita nga ito sa ringa pagkatutukan? Sa bahin sa nga balita lokal, ang makasalid ni nga krimen nga nagaluntad sa suransang nga Cadiz mga ka-aksyon, may ara sa inisal na nga investigation report naging pagawa nga ito sa ringa mga kapulisan. Ining insidente nga pagsulod sa isa kapuluyan sa may sitio Kanipaan, Barangay Bangkeruhan, Suransang Cadiz. Ay check tara niya mag-aksyon na kadugay basik ko makadala sang update ang ato sa ding action reporter dira sa action action Roger Ragutib. Akay masubo ini mag-aksyon nga daragatan sa sading na biktima diri ho. Dinampusan sa martilyo, pinatay pa, binuno pa ni isang nagsulod sa puluyan. Ining dalagang senior high school teacher dara sa may Suransang Cadiz mag-aksyon, hubin pa 28 anyos. Ano klaseng pinsar ang sumunod to sa suspetsado to man?
Medmad ang dalagan sa investigasyon sa ato sa kapulisan. Kamanti na kilala na dari mga kaaksyon ang suspitsado. Kag mayara sang halos kompletong identity. Ining suspitsado mga kaaksyon ti kabay pa. Nga hindi madugayan ay kabay pa nga madakpan nila sa aton nga mga otoridad. Panahon tayo dugay-dugay hakon makasulod sa ato sa nga papagalagad. Si aksyon na Roger Goteb direkta mismo sa may surat sang Cadiz. Ano pa ba sa nga balita nga dapat ato sa nga pagtutukan? May baluan importante mabaluan sa ato sa nga maka-aksyon. Sinong luyag sa nga power interruption da, hands up? Wagid ba? Sinong luyag sa nga brown out? Wagid, misa nag-hands up daw. Kinabang kadlaw nga pag-ugtasan nga mga ka-aksyon aton dari ho. Sabong nga mga ka-aksyon ta nagululugtas ang sining brown out. Galing ka banti, normal ina eh. Sa isa ka normal ina mga ka-aksyon. Tamo dayon sang gariya pag mangkot ko kung sinong luyag brown out, hands up. Wagid. Ang balita mga ka-aksyon nga ang NJCP, ang National Grid Corporation of the Philippines, mayara sang pahibalo nga mayara sang power interruption na naman sa Oktubre 9. Importante nga may buluan sa mga ka-aksyon ta. Sabado mga ka-aksyon parang at least na temprano pa preparar para hindi mabihangan. I-recap na lang mga ka-aksyon kay na sa interview na aksyon na Artay Hupon sa Action Firing Line. Kinakumpirmar ni Ma'am Michelle Vicera sa NJCP nga mayaragid man sa brownout o power interruption sa Oktubre 9 halin alas 6 ang aga tubto alas 6 ang gabi 6 to 6 12 oras tungod sa pagapatigayonon nga preventive maintenance. Ambal ni Vicera nga sa October 9, iga shutdown sa nga NGCP. Ang Bacolod sila 69 na kV transmission line. Mag-aapekto ini sa Burgos, Mountain View, Talisay, Panawgaw, kag sila substation sang Central Negros Electric Cooperative. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Kinaklaro lamang din ni Vicera mga ka-aksyon nga way isang koneksyon sa patigayonon nga preventive maintenance ang natabo nga brownout kahapon Martes. Lain man niya mga ka-aksyon ang October 9. Sige, at least may ideya ka mo temprano pa. Nakapreparar ka mo. At may ara ka mo sang pinapakaadlaw nga preparasyon. Sa politika, maka-aksyon nga hugada. Ang tema senso nga mga kandidato, ara na. Ara naman ang kandidato sang Grupo Progreso. Bukas nga adlaw may grupo man. Ngay katatlo. Kalayag man maka-aksyon sa publiko. Way ni sila sa ngalan nga grupo, way niya ngalan. Way man ni sila organization. Kundi isa na sila, naghugpong sila eh. Hindi pwede na sila matawag ng mga independent candidate, mga ka-aksyon. Independent candidates. Bukas ng adlaw, mag-file man sa isa na kandidatura bilang vice-alkalde sa Bacolod para sa 2022 eleksyon. Si Bacolod City Councilor Wilson John Gamboa Jr. Buwas sila ma-file sa Comelec October 7. May araman sa upod ng mga kandidato sa pagka-councilor. Kaysa nakuha naton mga ka-aksyon nga listahan, mayara sang 7 ka mga kandidato. Sa mga konsihal si Gamboa na mag-upod sa iya. Christian John Weber, Attorney Cesar Biloria Jr.,
Si Atty. Eduardo Padios naka-file na rin nagligad nga Domingo. Kay pag-file ya ara pa ni nabtan naton siya sang aga sa Domingo dara sa Comelec. Amaning pag-file ni Atty. Eduardo B. Padios nga niya sa nga bayo, hindi pula, hindi man puti, kundi ginimpon nga pula kag puti. Ano gana ikaw na imponon mong pulas puti? Ang guaya, pink. Amo to yung bayo ni Atty. Padios, pink. Sa pamangkot sa iya nga pink attorney how. Galing niya te, ginimpon ko ang puti kag pula, kundi pink. Oh. Ayo. Boss, ma-file man. Upod kay Gamboa. LR Contreras. Alan Arroyo, naka-file na rin. Amo gining una-una nga nag-file councilor nga kandidato. Ano pagid? Rico Villafuerte at si Jeff Gropi Hamud. Oh. Boss, yan ang adlaw magka-aksyon na. Ayaw na kay Boss Pizza 7. Last 2 days. Antes matapos ang filing sa COC. Alas 10:06 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang update naman mga ka-aksyon sa bahin sang national naman nga national nga level. Kada sinuwayan kag pila na ang mga nag-file sa ilang sa kandidatura sa pagka-presidente, vice-presidente kag senador. Ang mga nag-file kandidato sa pagka-presidente ni hamak ho. Daw mabalik ang 1992 haw. Kay ang 1992 maka-aksyon, amo tong isa man sang eleksyon. 1992, correct? 2000, guro. Or 1993, hindi. Basta mo na. Kara nga area. Kara nga mga tiruig. Damo man to, no? Nga mga kandidato sa pagka presidente. Basta ang resulta to kung dumduman ko maka-aksyon, nagdaog to si Fidel Valdez Ramos. Amo tong pagdaog ni FBR. Damo tong mga kandidato sa pagka-presidente. Pero sa mga ka-aksyon nga 2022 election, kapati ka mo kang sa hindi as of 5:20 p.m. Kainalang ni sapon. Posilingon sa sunod sa anom kaadlaw. Nagsugod ang filing sa COC October 1, tubtob kaina October 6, 5:20 p.m. Hasta malang alas 5 mo. Ang kanamuon sa mga nag-file kandidato sa pagka-presidente sa Pilipinas, 35 na. 35 na slak bilog. Tikon okeyhan isang Comelec, libog pinsar sa taong pili ni. Pero mayari pa na sa mga kaksos na tuwag nga pagsalaay. Kung sa mga kape pa bala sa laon isa. Kung sa mga balas pa ayagun. Kay para nga at least makuha ang pino. Sa 35 dari mga ka-aksyon, ang mga sikat balang kagbantog dari nga ngalan. Sa 35 sa ila, mayari dari mga ka-aksyon, unagid si Manny Pacquiao. Manny Pacquiao, dalagyapon niya ni ang partido nga PDP Laban ha. Kaya nabutang niya sa COC mga ka-aksyon, PDP Laban /PROMD/PCM Alliance. O silingon, nagapakita ini nga way pa ma-resolbar sang Commission on Election ang konflikto o kon problema sa partidong PDP Laban na among ginakilala bilang ruling political party sa pungsod-sang Pilipinas. Kay desisyonan pa ni sang Comelec sa ulihimo kung bala sinugid ang kilalahon ang Comelec diri ang maka-decide sa ulihi kung anong desisyon sa Comelec ang nang dapat gasundon sang duwa ka grupo ni sang PDP Laban. May duwa ka faction mo, may duwa ka grupo maka-aksyon. Nagsipak abi ang PDP Laban. Ang una nga grupo sa PDP Laban, iyan ni Presidente Rodrigo Duterte,
Kag ni Energy Secretary Alfonso Cusi. Ang sapiyak naman nga PDP laban, yan naman na grupo ni Senador Aquilino Nene Pimentel kag ni Senador Manny Pacquiao. Iway pa naman resolbar sang Comelec. Nagluwas kay Manny Pacquiao ang isa ang kilala pa kay daring nag-file bilang presidente, Francisco Isko Moreno, Aksyon Demokratiko. Ang sunod si Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Partido Federal ng Pilipinas. Ang sunod makaaksyon si Panfilo Ping Lacson. Ade ko anay nagligad temprano pa ni si Ping Lacson nag-file. O nauloy higli sa no. Nauna lang sa kaniya anunsyo or deklarasyon sang iya sa nga plano. Naunahan ba sa gali ni Isko gani Manny Pacquiao no? Si Ping Lacson. Mo man na so far ang sikat nga ngalan na nag-file bilang political aspirants for top government post, Presidente. Ang ginahulat mga kaaksyon, duha naman lang ka mga ngalan. Vice President Lini Robredo kag Davao City Mayor Sara Duterte. Amo na lang ang ngalan nga ginahulat mga kaaksyon. Si Anay Defense Secretary Norberto Gonzales. Ang report nga nagawa naton nga plano man mag-file bilang presidente man. At may ngalan man na. Halin sa presidente kadto ta sa pagka-vice presidente. Tulo kompleto hunta niya mag-action from president to senador. Kasi kung nagbangian karon ng ato sa nga presentation, total na umpisan talaga man ni ang mga kandidato nga nag-file sa ilas nga COC. Ang sa pagka-vice presidente mag-action kuno si isipon naton di mga siyam slak bilog. Amoning latest as of 5:30 kainas ang hapon. Di ang mga bantog dari nga ngalan Lito Atienza. Amoning vice presidential running mate ni Manny Pacquiao. Pareho sila nga duwa partido. May bugat man ka manti si Lito Atienza. Baluarte man ya dara sa areas Metro Manila. Ay kaduwa diri makaaksyon ti si Christopher Lawrence Go, PDP laban. Si Senador Bongo. Hindi ba lantayan eh? Ikatatlo, Willie Ong, ang running mate ni Isko Moreno sa Aksyon Demokratiko. Ikaapat, yamo ni si Vicente Tito Soto III, Senador Tito Soto, NPC, Nationalist People's Coalition. Dari sa surat sa Bacolod, makaaksyon si Mayor Bing Leonardia, isa na sa mga puisal na tundi nga nagdugay sa NPC. Aling kamati sa mga adlaw anunsyo niya na nagbiya na siya sa NPC at nagsaylo na siya sa Nationalista Party. Nationalista Party sang mga filyar. Bakod man nga sahi sang National Political Party sa Pilipinas ang nationalista mo. Kaya amon to ko kay napagsiling ko sa report ko sa Aksyon Farming Line. Ining pagsaylo ni Mayor Bing Leonardia sa Nationalista Party, balantayan na ni kagtuman na ni katalulupang doon. Amo na nga to sa nga bantayan mga kaaksyon. Samtang nagahingapos ang filings ang COC. Nagahingapos, nagahabil-habil ang mga nabilin nga adlaw sa filings ang COC. Nagalokso kita sa pagkasenador mga kaaksyon. Ang mga nag-file kandidato sa pagkasenador hindi nahamak. Naglabot na makaaksyon sa SAY 62. Muna ka na mo na sabong. Pero ito yung mga bantog sikat nga landi tama ng ginamuno na ito na. Loren Legarda NPC, Chis Escudero NPC, Risa Hontiveros Akbayan, si Idol Rafi Tolfo, Independent, nagwa man yung ngalan ni Idol Rafi Tolfo sa survey. Nagliga to sa survey, makaaksyon na number 1 sa. Nag-file naman si JV Eresito, NPC. Pating utod niya makaaksyon, Jingo Estrada, Partido Masang Pilipino, PMP. At luyag nila guro makaaksyon nga ti magbawi man eh. Malamot ti mag-utod din sila nga duwa sa amay.
Pero mayara sang jutay nga hiligot anon kagalay na ibuot la. Ang resulta ng liga nga eleksyon maka-aksyon pareho sila nga duha perde. Kabay pa nga makabangon sila, depende gyapon sa mga tao o kung mga botante. Sino pagin maka-aksyon sa Miragotok, tinagliga dari maningalanin ni sa Miragotok. Aksyon Demokratiko, aragali siya sa kay Isko Moreno. Nag-file naman sa maka-aksyon ang kandidatura niya. Si Larry Gadon. Ano bala si Larry Gadon, how? Isa sa mga ginahambalan nga abogado. Ang isa ring partido, KBL. Si Mark Villar, naga-serbi tiglikom sa DPWH sa idalom subong sa administrasyon ni Presidente Duterte. Nag-resign na niya bilang DPWH Secretary. Naman din nag-file siya si OC bilang senador. Juan Miguel Zubiri, independent. Bagali si incumbent Senador Juan Miguel Zubiri. Forsado gapon bisan wain niya sa yasang National Political Party, bisan independent ngalan niya ni nagasigabong magyapon Sino pagid? Baw ang artista. Si Monsor del Rosario, nag-file man sa iya sa kandidatura, senador. Si Bistek, kilala si Bistek? Sa Kwanbla, sa showbiz, si Bistek. Si Herbert Bautista, nag-file man senador, NPC. Baw. Si Joel Villanueva, independent, si incumbent senador Joel Villanueva. Naman ang pila sa mga ngalan, mga ka-aksyon. Sa 62, isip tani mga 13 kang ngalan, ang medyo di na mabudlayan mula sa pagkilala, ang ato sa mga ka-aksyon, ato sa mga botante. Kaya ang iba ni mga ka-aksyon nga nag-file ni, depende na sila kung paano nila pahamurton ang ngalan nila sa mga botante sa 2022 eleksyon nga ginasiling mangin matanda na. Kabay pa nga ang mga botante hindi magpadala sa ingat sang sinsilyo sang kwarta o kon lagting sang papilon nga kwarta. Ang kwarta tekinhanglan giba naton la subong labi nang bagusman sang kapiuton dala sang COVID-19 nga pandemya. Karote ang dapat inyo sinisundon, inyo sini palatyagon gid kung anong ginapabutyag sang inyo sini nga palatyagon, inyo sini nga tuntuon nga pagpati sa kandidato, amo ginasulat nyo sa baluta. Ato niyan yung kwarta, brote, kung sinong para sa inyo maayo mo nang butuhon nyo. 10:17 alas 10:17 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ang tiyempo subong nagmatamat balik sa normal. Pero ibalaon tabi mga ka-aksyon ang observation report sa ato sa nga patrol. Sa paglalulambiyong sa ato sa nga patrol with Action Eden Abuso. Aksyon Night Patrol Field Reports. Observation report. Action Eden, kamusta makulong subong? Mayang gabi, please come in. Kumukuti-kutita, kumubusi-busila, ganyan ang indat ng mga bumbida. May mga nakita action mo, ay yan nagabit. Magabi. Di ba? May nakita action mo, yan nag-display na sa mga Christmas lights. Good. Ang pinakabongga, may nakita na sa kaginabata nga nagapanglaroli. Good. October 6 pala yung action, Maria. May nagapangaruling. Nakibot ko nga pagpundo sa stoplight. Amo na, nagpalapit ang isa kabata. Sa motor. Kanta sa dayon, we wish you a Merry Christmas. Ay, pwede na ka pangaruling. Pwede na galing ka pangaruling na advance ang pangaruling. Pero why not coconut? Kahit ang balila gani. Every day is Christmas Day. Man mo? Isukuda na lang gidi. Mga rolling subong. Iti total, dira ang tagyapon makadto. Ti unahan na lang. Kikadamo, subong manugatag. Kaya kadamo na sa nag-file sa COC. Ayawan, hindi sila pangaroling daw.
ayawan yun sila pumaton. So, nagapangaroling. Dala na sa subong ginatunan ang virtual caroling. Oo. Kaya hindi naman pwede ka face-to-face action marm. Gani. Virtual caroling na lang damo naman sa mga applications kung din ka kapadala sa imo sini nga mga designations, sa imo sini nga mga tips na pwede na sa ako na gani mga maninoy, mga rolling na kudahan. Kaya maninoy Asher, dira. Sige lang kay pangarolingan talang kada. Ipadala lang kay Action Nixon ang imo sini nga kwan. Nga donation. Pati Pero usually, ang pangaroling niya diri sa Pilipinas, December 16, may gidibala Action Mar, ang pag-umpisa sa karoling. Sa una, sadya pa to, kahit nagapamalay-malay ang mga kabataan, ang pila ka mga grupo, na nag-effort gid haling December 16 at December 24, na santungang gabi, nagahingagaw pa pangaroling. Kaya ang iban ng mga tagbalay na namian, nalingaw, kaya makabati sila sa mga Christmas songs. Ang iba naman yan, nalingan, kido-adlaw, nga balik-balik, yun ako di pangaruling, ay awan ako atag sinyo, adlaw, nagabalik ka pangaruling. Hindi magbalik karuling, yung ginapangatag, tag 5 lang makapiso. Kung may goal sila nga siyente, adlaw-adlawon ka gida. Pero sa subong panahon, alang-alang, ang face-to-face nga caroling, ang importante, we live with Christmas in our hearts, kuno Action Mar. Kay sige lang, bisan pigado, importante nga nagakabuhi. Bisan pigado, sini nga Paskwa, importante may panabor, kag may panimaho. Amo na pinaka-importante. So, miskan keso de bola at hamon ang inyo sini nga handa pagabot ng Christmas, importante masaguran mo nga medyo parat ang keso de bola nga medyo tamis man. Kagang aton man sini nga hamon, medyo tamis. Kay mas makulbaan ka kung wala ni Konhawk, wala ni Baho ako. Kay mas makulbaan ka kay ma-quarantine, ma-Christmas ikaw sa quarantine facility. Bawa kabay pa, hindi lang. Kag wala sa may maabtan sa Pasko sa quarantine facilities. Anyways, nagamba lang iban layo ko man to Action Mar. Galing kay tawa bala ka da. Sigsang inadlaw. October 6 na, ligad lang man to yun nagkuhan. Ligad lang ko ito nagtumbo sa New Year. Subo, October 5 na. Nagamat-amat naman na ang damo, ang mga Christmas decors nga ginabaligya, gina-display sa mga malls. May ara naman ang aton sini nga mga PDL, sako naman sa paghimo sa mga Christmas lanterns nga ginabaligya man sa mga BJMP nga ti makabulig-bulig man Action Mar no sa ila sini nga pang income para mahatag sa ila sini pamilya nga bisan pa paano may ara sang handa sa lamesa pag-abot man sang Pasko. Kasubo gid lamang kay may ara sang COVID-19, hindi kita kapagusto, especially nga sini nga mga OFWs na anara na nga magpuli kada Pasko diri sa Pilipinas galing kay dumadua na ni katuig nga hindi sila kapauli bangod nga kabudlay sang restrictions. Pero nakita ta kay Action Mar sa ang Cebu Pacific mula naghatag sa statement nga may ara na anom ka LGUs na nagpahanugot na nga hindi na mag-require sa ang RT-PCR test, negative RT-PCR swab test result kung magsulod sa ila. Ang balila, ang mga LGUs niya mong Cebu, Pagadian, Arapagani Action Mar, ang Negros Occidental, Guimaras, Tacloban, Kagbutuan. Hindi na nakinanlan sang RT-PCR swab test result. Parehas diri sa Negros Occidental, sunod sa Cebu Pacific, confirmed na buwas ni Adlaw, no? Kay kinanlan na lang kuno Action Mar sang vaccination cards nga butilingon nga fully vaccinated ka na kumpleto mo ng second dose mo 14 days after sang second dose kag may travel coordination permit diri sa Negros Occidental kag rehistrado sa staysafe.ph. Ang iban nga mga lugar Action Mar nag-require ay abis ang confirm booking sa hotel nga kadtuan mo sa amo nga lugar. Kaya ang nagapabudlay naman actually ang muning RT-PCR swab test result mo nga kung mag-travel ka
valid ina for 72 hours. Galang kay pakadto lang na. Ang papauli mo naman, pabalik sa imo sining LGU, i-require ka naman sang negative nga RT-PCR swab test result o kung antigen test. Kaya mo na nabulayan ng iban, pag hesitant ang iban, nga magsige ka travel, bisan kita importante or business travel pa na. Galing, pasalamat na lang kita subong sa advance ng technology, pangod nga mahimo na maka-attend sang meeting, bisan diin pa ng buho sang kalibutan, basta may internet ka lang, kag may cellphone, pwede na ka-attend sa nasabit nga meeting. Hamba nila, mahimo tama lang gali, no? Pero lain gid tani kung may face-to-face. Kay, ginatundaan naman na sang aton sining mga different sectors. Kaya ang DepEd sa gani, do November 15, maumpisa sila sang pilot face-to-face classes. Di dumiara to di Desisay sa Western Visayas, kag may nangalanan man to, gikan diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Pero tigin pang kuan pa man lang sila gin pang suggest, mabahibaloan ta gini ang final list maglapit ng November 15 kung ipagawa naman sa aton sininga DepEd. Kinamo sa mga ginikanan nga nagapamalabag sang sininga sahi isang klase kay pilot face-to-face kadelikado sa mga kabataan, wala pa daan tanan na bakunahan. Kaya may pila pa siguro ka mga manunudlo nga wala pa man na bakunahan kay tungod nga ang iban may hesitant, ang iban may ginapatihan man sang ila kagalingon nga mga ginapatihan, ang iban nagabusong mga amo nga mga circumstances. That's why nga do kabudlay magsalig ang mga ginikanan, pero ito gina-push through sa aton sini nga mga manunudlo nga kita kabudlay, especially sa mga senior high, sa mga practical nila. Hindi katuon ang mga bata kag wala concentration kung module lang tanan kag kung virtual lang tanan. Di amo ning hambal sa aton sini nga mga medical experts nga do ang pandemya ni ga endemic na, means ara na lang siya sa aton palibot. We get to live with it. Ara na siya, nagatuhaw-tuhaw lang da, ikaw nang bahala mag-extra halong, proper precaution mo para hindi ikaw malaknan. Hindi dapat maguntat man ang aton sininga mga gawi, ang aton sininga pa nga buhian tungod nga may COVID-19. Dapat kita ang adjust na lang, wala kita sa may mahimo kundi ma-adjust mo sa tikam, kag ma-explore kung anong pwede mahimo na para mahimo gyapon ang aton sininga mga naanaran nga hindi na ma-hamper o kung hindi man ma-prejudice ang aton sini nga mga ikaayong lawas. So sa aton sini mga action, halong-halong lagi kay subong nga panahon na kisa nagaulan, nagainit, pero subong nga kagabihan mo kanay-kanay clear skies ang iban sin natin mga action na ginagawa na pauli, wala na gani isang kadamo gid nga de pasahero nga salakyan kundi nagagrahe naman kahit alas 10 ang aton sini nga curfew, tub naman na alas 4 sang kaagahon. So kabay pa nga hindi magpasaway kay Tido halos duwa na ni katuig na sawayan isang curfew, social distancing, pagsuksok ng face mask at face shield sa tanan man nga oras. Para karon action march sa atin sininga balita sa patrol, pagbalik report na lang diri sa Action Night Patrol. Action Eden Aboso, una sa balita ng Action. Sa Bacolod, Action Radio. Action Night Patrol Report. Salamat sa report ni Action Eden Aboso, last 28 na Action Radio Philippines Standard Time. Sa ato sa mag-action, standby ka mo kay sa ato sa pagbanumbalik. Ibalawon ta mag-action ang update sining makasilid ni nga krimen nga nagluntad sa sulad sang Cadiz. Ining maestra nga baw daw ay man niya kaluoy nga pinatay ho. Sinulod pa ni sang balaya kinawatan, pinatay pa sang kawatan mag-action. Nakilala na ng kawatan baw taga Bacolod pa ho. Oh. Balawon ta dugay sa report ni Action Roger Gotem, last 28. This portion is brought to you by Okay, sa gabaritor sa atos ring live stream, ginaknalis na lang gaparok-urok kapalaw-pulaw man. Si Milail Oligo, mayong hapon, si Homalubina. Good evening, Action Namar, salamat gid. Ray Baryoga, mayong hapon. Ako mayong hapon. Tatlo kahapon ang ako sa dimensyon, bagab isbong. Naanatabi sa hapon nga programa mo. Mayong gabi, good evening. Okay, sige.
Ray Mariuga, mayong gabi. Milay Oligo, una sa action, una sa balita, Bacolod. I'm okay, salamat gid. Si Toto Vicente Encarnacion Similiano, Axomar, good evening. Monitor ka di sa grupo niya. Oh, mayong gabi di sa grupo. Mustang Cafe ta daw, okay lang. Oh, kay Toto Vicente Encarnacion Similiano. Nida Bilyote Olarte, good evening, Axomar. Si Jofran Sorongon Sr., Axomar, monitor lang ko ni, mabuhay. Mabuhay ko no ang pulahan. Oh. Jofran Sorongon Sr. is the name. Oh. Okay, si Milay Oligo, Tamiao, please. Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdo, Noel Amar, kang Alex Monteza. Si Maria Teresa Hofilinya, good evening, Action Sir Marlon, salamat kid. Inday Blaza, good evening, Jinky Dialagdo. Mayong gabi, Action Marlon, kag kay Mr. B-Boy Villasor, kay Star Mayo, Andok Matt Mayo, Noel Amar, and all family sa barangay Pandanon DSB, salamat kid, from Arizona, USA. Ma'am Jinky Dialagdon, thank you. Afi Akim Eriman, good evening. Migo ta Binji Bantong, good evening, Migo. Alright. Migo ta Binji Bantong. No? Basta ang COVID-19 da, Mig. Jen is always a sir, good evening, Action. Salamat kay Jen. Alright. Charles Hilado Nelios, balya wala gid. Amo to goro gid ang mangkot ko bala kasi nung gusto sang burnout, hands up. Huwag gid. Jerel Gadudo. Salamat gid. Okay. Di danger lol kita ko si Action Mar dayon confused ang adlaw kung ano gid bala nga adlaw subong Tuesday or Wednesday. Dayon ko lang taw kalendar Wednesday gid magali today. Oh, kay usually Tuesday lang ako gatalos na mo sa night patrol o galing mayara sang importante kada hindi kay mapaiway ang regular ang korman si Action arek magbanwa madugay-dugay pa ni siguro mga next week paguro no nga to sa nga pagpungko dari talos temporaryo amo ginang life Philip Liboon, good evening Action Marlon aton abyan si Lok Espiritu para senador Bacolod don masaligan kag mabinuligon. Naka-file na ni sa Toto Philip. Check ta dibing ngalan. Check ko naka-file na ni si Toto Lok Espiritu, no? Kapila man ko ni kaagi interview siya, no? Kay Mr. Lok Espiritu. Okay. Negrosano ni sa, no? Taga Negros. Kulod nun. Si Grace, mayong gabi Action Marlon, mati lang kami diya, Grace ang kabugason. Binong si Tenta. Okay, good evening sa Marlon. Same man kay Police Staff Sergeant Lee Hinovea sang Talisay City Police Office, Nokpo PNP. Hinovea, si Lee Hinovea, parente ko ba? No? Police Staff Sergeant Lee Hinovea sang Talisay PNP. Okay. Romy Castillo, good evening Sir Marlon. Action Marga, monitor kami di sa Barangay 29. God bless. Okay. Vaida Abaw. Watching. Good evening. Salamat, kid. Jocelyn, mayong gabi. Hi, hello. Si Jomar Idula. Good evening, Sir Marlon. Watching from Sipalay City. Diding Aluhamiento. Good evening, Sir Marlon. Rooney Gordon, watching live. Milan Oligo. Salamat, kid. JMS Sirato. Good evening, sir. Salamat, kid. Roberto Caraballo. Good evening, Sir Marlon. Okay. Star Mayo. Hello, Sir Marlon. Watching live. While on GUT. Thanks, God bless you always from USA, Minnesota State. Salamat gid. JMS si Rato Cafeta Sir Marlon. Wow, sige. Dugay-dugay mga piyamanta. No? Isala tayo ka pangapi nga daan eh. Okay. Milara sa pool. Good eve. Monitor lang ko din sa Purok Sunflower, Barangay Tangob. Shout out gali si Kyle nga tulog na. Wow. Purok Sunflower, Barangay Tangob, kabarangay ko sa mga taga-barangay Tangob da. Sa mag-barangay Tangob, palaga ko na tanan basta taga-barangay Tangob. Katie de la Peña, watching. Alright, sige. Thank you. Iban balikan ko karon na, dugay-dugay.
pa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sigsang ano nga kahintangan responsable at pagbalita pagdayon na ipalag na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo padayon aksyon radyo Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya ginagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, nauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Nasa tamang serbisyo. Pabalik sa ato sa rin pagkapangalagad las 10:24 kung las 10:41 na. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa siring abahin mga ka-aksyon, himalaon tara ang report ni Aksyon na Roger Gotib. Update ini sa siring makasilid na nga pagpatay sa isa ka senior high teacher sa sunod sang Cadiz. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Roger, may gabi sa report, please, Kabin. Yes, Aksyon Marlon sa aton sila mga aksyon, may gabi man sa aton sila pagdurong sa mga balita Aksyon Marlon. Ang kapulisan panahin sige po Aksyon Marlon sa pagpangita sinisang suspect nga tina-identify na ginmanis niya kay tarigin mention ini ni Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar sa aton sining interview sa iya. Kag ini ginkilala ang suspetado nga si Delion Del Rosario. Puro ginito na bigtan na pangalan niya sa Aksyon Marlon. Ang ngalan niya si Delion. Ang ngalan niya si Delion. Double L. Double L, no? Double L. One word lang, double L. Oo. Double L ang iya sini pangalan. Del Rosario. Pero sa report sabi ko gani kung inisya Aksyon Marlon taga ayun na to ka report sa investigador taga siyudad sa Sagay. Pero taga siyudad sa Bacolod di Sagli. Ining suspetsado. Dahil na identify Aksyon Marlon ang sa CCTV na medyo hindi masyado kita bro pang bayon-bayon niya lang na nagalakat siya to pero tumpak kami ang mga nakuha nga mga angot-angot yung mga sitwasyon kay ini siya ginkwalisa mo recommend sa ilan sining nga forman bala kay may ginaobra man Aksyon Marlon sa uluhan sining balay sa pamilya Trasmonte kag Dukay nga natabuan sa sining insidente kay napasado alas 10 ng takna nga nabaton sa kapulisan ng report sang magbalik na ni ang mag-asawa nga si Ma'am Jessica Dukay Trasmonte, 28 anyos kiling edad sini, isa ka teacher sang senior high diri sa may Dr. Vicente Gustilo Memorial National High School. So, siya lang ang bilin Aksyon Marlon sa balay. Amo na usually katabo dira kag
pagkatapos sinaaga pa niya galakat ang iya sini nga may kagiloy sa pagruta kay gabaligyan ni sila distributor na sila sa kwan mo sang soft drinks black and beer nagaruta gadala sa ila sini silakyan nga di karga kaga puno na sa mga inog-deliver abe mo na yung obra sa iya sini may kagiloy ang ini si Ma'am Jessica naman nabili na da kag actually sa ila sini nga lamesa may ato pagkaon nakita kag may botsingon nga ti makaon kun tani ni siya. Ini si Ma'am Jessica sa mag-abot ini ang suspect na si Dilion del Rosario tungod kay agent kami sa forman nga mo magapinta bala sa portahan sila sini nga balay kag kay pobra ti nganaan niya dito ka obraman sa tiyo kagatiya sinisang biktima ining suspect so actually termin as sila kaswito yung lakay ang gate nila sila sumarlong bilang isa ka compound na sabi nga ara na dang ilan na dang mga baligya ang gate sinada actually may lock na siya malak na siya pero kaswito mo kabalo kagin magabre nga makakasanglak sa sulod para nga makasulod ang tao. Bibro inaya sa mga nakaswito lang kung di kaya nakaswito makasiling kagin lock niya ang gate out pero iniya si Dilion ang gate na da swito ya kay man kada hapon o kada bisan sirom-sirom na magrahi na siya sang top down na ginapaligyan sang tiyo sinisang biktima ginagrahi na da kag balaan niya lang magsulod na da kung paano so kag kung isa ginapakaon mo na siya da amo na nga bisan toon nga hindi na siya da ya nagaobra pero diri siya gaobra sa tiyo sa biktima ang natabo nga tungod ka kabalo sa maminta kag gin-recommend man sila forman kay ginaobra na ng balay sa iya tiyo nga maayo siya magpinta. So, sa itong nagligad nga Domingo, kagambal siya nga kay Domingo, te obrahon niya, hindi pwede Domingo, kay obrahon gali siya Domingo lang yun, kay para nga may tawo sa sila. So, natabo, nagpamakal ni sang mga materyales, di kayo managlakat, may lapormat, bakulon, nagpamakal aksyon marlon, kag isa na daw sagin na-recover to kay inabi nga gina-identify sa forman, nga ginbakal niya sa sunod sa Bacolod kay man ang tape nga gamiton para itabon bala sa mga portion sa portal nga hindi dapat mapintahan at to dito nabilin kag may ara na putos pa ini kasulod pa ini sa plastic nga ang pangalan nyo ni Top Bacolod so isa na sa nabilin dito kag ang kalo nga nabilin man nga kalo niya nga na-identify man sa gila siniman nga kaplanan kag sa forman nga iya gidya kalo action marlon at mo nang basihan nga ti nakitaan diri nga ti siya amo ang suspect kay nagkanto siya nakita sa CCTV camera nga nagisanon lang to si Ma'am Jessica sa ilabalay na matabo ang among insidente. Amo budlay nagsumalo ka tikado ka rumal-dumal gin nga pagpatay mo. Dati ginbuno ini sa liog kag nagkalakakas mo ganitong pulo sa kutsilyo. Posible na ginagawa siya kung nagbato man si Ma'am Jessica kag sunod patakay na siya investigador nga si GB Villarino, si Police Corporal GB Villarino nga may crack ang bagol-bagol ni Ma'am Jessica tungod kay ginlampusan pa o kung ginmartilyo pa na si Marlon. Dahil na-recover dito ang kutsilyo na ginako man sang nanay sa biktima nga si Meli nga ila kutsilyo ato ang pulo ay identify nila sa ila gamit mo. Kagang martilyo nga ina nga suro pa sa amay nga si Ruben ilang martilyo iyagin martilyo pero wala na pala niya na nahimo sila po tiyahan nga nakuha pa karitultulan pa. Ang ila kwarto sa Marlon bukas tanan kag ang lugo kay man pagsulod pagamot ginan ila kay na malas 10:45 mo to nga nakapabalo lain sila nakitawag dahil sila pulis abi una sila pamilya kay sila kaupod ay sila nakautod nga former kagawad man si Bernie Trasmonte amo dahil nagtawag man sa pulis
alas 10:45 nagabot sila lalin sa ruta kasi mo na ng time pa ulit sa Banyaga, may ara sinilas, ngayon ang sinilas para pagsulod na lang nila balay, ngara sa gwa, kag may dugo, kag nagapati ang iya sininga iloy nga si Meli, kamo na nag-abot sa may balkonahin nila, nga biya kuring lang, blakit ang kuring, may ginakatay na kuno permi ilaga, bla, biya ilaga kuring, bro, ginbuksan niya itong drawer sa gamay ng lamesa sa diin ng ilan na iya nga set up abi sa ni Ma'am Jessica kaya malakat sa iya sa espilahan kag kaya pa na niya kabilin aliabi sa ilang puluyan ginabutan na sa sulod sining drawer kag sa kwaon na to ak tumarlon sang iya sining Eloy ang buksan ng pertahan wala dito ang liabi kinatingala siya hasta sa uli nga pangita sila bigin testing nila nga buksan, nakatako mong pertahan, pero inigil nga pertahan ang bukas sa Sumarlon sa magsulod sila dito may tampad sa ila dayon nga mga mata ang kadamo nga dugo sa tiles nila nga salog nga puti ang kolor. So, tungod sina ang dugo, pakadto dito sa kwarto sang nag-asawa sa ginikanan, sinisang biktima, kag sirado yung kwarto, pero kang ila ini nga gin pang check bala ulihin nila to nga gin buksan ang kwarto sa ila gidya siring mag-asawa ato dito ila bata sa Marlon nga nagapaligo na sa kaugalingon nga dugo bangod sining nga natabo sa Marlon. So amo na ang natabo nati identify naman sila pa sa kay police Lieutenant Colonel Rocky Bisyar ang suspect kag panayon pang hot pursuit operation kay na may report nga nadakpan ko noon diri sa may Granville ayon sila nga gabi pero sang gintawgan sila yon si police Lieutenant Colonel Rocky Bisyar sila nga wala pa sang update kag amo to ginpahayag dira nga bisa aton man pagsiwilanon sa iya ngati ang hot pursuit operation nagapadayon kag kuno sa iya nga hindi na sila nga person of interest kundi nga based sa pahayag na sa mga witnesses kag sa mga recover nga mga ebidensya dito nagatudlo nga siya gidya ang suspect nga naghimo sining karumal-dumal nga pagpatay kag pagpangawat at Marlon kay nadalan niya ang 69,000 ka pesos nga inugbayan patutani man sinisang mag-asawa sa soft drinks kasi amo nang ilang negosyo. So, ginconfirm ni Police Lieutenant Colonel Rocky Bisyar nga wala pa sa Marlon madakpan. Sa isang uli, may arang report nga nadakpan ginkuno, gitawagan ato mismo ang investigador si Police Corporal Villarino, ito na siya nga wala pa, kundi nga himo pa sila pasang ila siriman nga ginapatigayon para nga tinguan nga madakpan ang amo nga suspitsado Action Marlon. So parte mo ang update na to may kantalan sini sang natabo kaina. Actually ko lang sa CCTV mga 7:45. Pero po yung report mga pasado last 10 na. That is why sa report sa police mga last 10:45 man no. Muna kag alamtan kay manti amo man ang tion nga nag-report man ang mag-asawa ang nga may kagiloy sining biktima nga maestra nati amo na ang natabo sa ila sini nga bata Action Marlon. Actually duwaling ila bata Action Marlon si Jessa kag si Jessica. Ini si Jessica amo ni siya ang langhon. Si Jessa kwan man to inang maestra man nakapamana na siya gamo na nagpain na sang iyaman sa ila sini nga balay. Wala na da sa sila nga balay. Duha ni sila ka magutod. No kag kanguna dira gina sila pero tiyo isa nakapamana naman nagpain ng balay amo na nga wala na upod dira si Jessica sa matabo ang amo nga incident. Kamay nga tumadalo nga report ikan diri sa may norte nga sa probinsya sa Negros Occidental particularmente siyudad sa Kalbikan talagang update nga ginapatay nga isa ka public school teacher diri sa may sitio Kalipaan barangay Bangkiruhan. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Roger Guto may report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol!
Kabay pa mga kaaksyon nga matutulan ang ginamtangan sa ring suspetsado kag madakpan sa ato sa ring mga kapulisan. Kay manti medyo mabolobakod-bakod gawa ang pamatuod na siya man ni ang nagahimo sang krimen. Pero depende ni mga kaaksyon sa dalagan sa investigasyon sa ato sa ring mga otoridad kung madakpan na ining suspetsado. Alas 10:54 aksyon Radio Philippines Standard Time, balik ang report sa patrol. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Detalye with action Eden Aboso, action Eden sa detalye sa report, please Kevin. Action na arestado ni waka mga persona sa Bible operation nga gipatigan sa kapulisan sa Barangay Mambulak, Syudad Sanga, Silay. Ang nagkaladagpanan ng kilala sila ng June Lapag, 52, then Vigativo, Gianni Octoso, Leoncio Bigasa, Gino Villegas, tanan residente sa Syudad ng Silay. Nakuha sa ilang pito kayong negligent classic sa shades ng suspecto at Cebu, balor 28,000 pesos sa ibang mga drug para Fernalias. Ang lima, ang priso pa ron sa custodial facilities ng sila PNP, kag mga tumang sang kaso na paglapas sa RA 9165. Balikan sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita at action sa Bacolod, Action Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Alright, salamat sa report sang patrol with action Eden Aboso. Matulot away man ang kapugusan sang ato sa ring syudad sang Bacolod. Samtara nga nagadalom ang kagabihon. Sige, salamat sa akin padalang mensahe ni Bots Hawod. Sige, i-follow up lang na namon na Bots Hawod. Mayara sang aksidente naman nga nagaluntad. Teresita Orita Cahora, Rodrigo de la Cruz. Monitor man sa ato sa ring live stream. Alas 10:56 na action Radio Philippines Standard Time. Lagi sa ring ang bahanon kiss me goodbye. Magatakop naman temporaryo ang inyo sa ring palatunturan. Action Night Patrol. Nagabalik ini boss. Sa kalan sa ato sa ring mga action unit reporters sa ato sa ring News Center Action and Defensor. Action Eden Aboso with action Nixon Tahom sa patrol. Action Roger Gotib. There is a technical control, action Oliver Pason with action JM Baikin. Ako naman, action Marlon Herobaya. Sa kalan ni action Eric Magbanwa, regular anchorman. Nagabilin sa inyo sang good night, sweet dreams. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,